Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. The public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:16. Badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:18 na nga oras. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig sa sining udto, no? Magapasundayag naman ang inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang bisyo. Sa sining pagpangalagad sa Sabadong edisyon sa inyo sining palatuntunan. Nagpilit siya. O sige, sa mga kaksunta, Sabado sa sining adlaw. Yari kita sa ika-13 ng adlaw sa bulan sang Marso, tuig 2021. Kamusta kamo mga kaksunamon sa kanginan sa sining adlaw? Kabayuntang oks lang ang aton sining mga kakson, no? Tiga panghimos ga panglaba kag nagapaninlo ini sila, no? Ang iban sini naglarga na sa ila sining mga destinasyon sa sining adlaw. Importante lang tikon ginhalugan ang medyo halog nga pamagi sa aton sining mga kaladtuan, hindi tagid na pag-abusahan na. Dapat naka-face mask, facial kag social distancing lamang ang himuon ta, no? Parang likaw sa anuman sining mga problema
angot sa COVID-19. Damo-damo kahapon ang Negros Occidental. Ay, perting. Pila tong Negros Occidental kahapon, do damo-damo siya gawa. Anyways, ti mga kalabanan sini mga LSI, no, nga nagalabutan diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kamusta nga to sini nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag kalakip man sa mga banwa kag syudad man sa probinsya sang Negros Occidental. Kabayon ta nga Oxlang ang aton sining pag sinalayo sa sining adlaw mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta sa Oriental side, kamusta iya kamudra mga kaaksyon namon sa Kanginan? Sige, karon nga adlaw tinguan ta nga madalang mga informasyon, mga balita diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB, samtang sa mga kaaksyon ta nga yara sa sa Isla Sang Panay sa Region 6 mga kaaksyon. Kabayon ta nga Oxlang ang aton sining pag sinalayo. Magainop na kita mga kaaksyon tubtob kita sa tag na launa media, launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod, plus ang aton sining mga local and national issues. Dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Samtang ang iban sinig hikot na sampalan niya gahon, ang iba nakatapos na sa pagchibog sa sining nga udto. Anong mga balita nga dalonta sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Sabado ti mangin kaupod ta sa aksyon na Brian Morden. Ini may kantaran sa apat ka mga dalagko nga mga hospital sa probinsya na dulungan na sang bakuna. Kag no plastic ordinance sa San Carlos City, mas ginhugot subong medyo normal na ang sitwasyon. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Artay Hupon. Listahan sa mga medical workers nga bakunahan sang AstraZeneca na sumiter na sa EOC. Samtang sa BCPO naman nga balita, maki-update kita karon kay Aksyon Eric Magbanwa sining pagpatay sa isaman ka persona. Paglutang daw kadamo gidya sang basilyo kahapon daw, more or less mga 23-24 ka mga basyo sang armas lutang ang na-recover sa aton sining mga otoridad dira sa North Terminal matapos nga ginlutang ining si Lino Cuadra kahapon sang hapon mga kaaksyon. Anong latest nga investigation sa mga kapulisan sa Police Station 3? Ano bala ang palayagman sa aton sining mga kapulisan? Kaya ang pamilya gintinguan man ni Aksyon Alvin Graba kainang malabot dira sa isa ka funeral home, so galing kay nagpamalibad man nga maghatag sang information. Samtang sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, 21 ka mga barangay kandidato sa Barangay Drug Clearing Program Regional Oversight Committee na talana nga magasapol sa March 22. Sa Nukpo naman nga balita, gabalita ni Aksyon Alvin Graba, plantador sang tubo patay matapos ginlutang kagabi sa Banwa sang Isabela. Samtang sa aton sining nga mga balita out of town sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotti. Nadakpan nga drug personality nga pasakaan sang kaso kahapon ginakabig nga high value target.
sa aton sining mga kapulisan. Samtang ka DCT-PNP nagapatigayon sang Oplan Sita matapos ginbuksan na ang mga ilimnan kag Cadiz City Park mismo kagabi. Amat-amat na gidman na. Dapat ang health protocols ara lang, no? Ang social distancing, ang face mask kag face shield ara lang, no? Kaya importante na sa tanan kung ginhalugan na nga ginbuksan na dapat ang health protocols ta ipatuman tagid, no? Hindi kita magpinagusto lang kay kabudlay kun kaisa. Samtang sa syudad naman sang Bago, igabalita ni Aksyon na Percival Villamor, ini may kangtanan sa 43 anyos nga nadakpan sa bypass operation sang Bago City PNP ginpasakaan na sang kaso. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon ang Defensor, Integrated Bar of the Philippines o kon IBP, ginakabig nga alarming ang report nga nagpangayo sang ang kapulisan sa mga ngalan sang mga abogado nga taga-tiglawas sa mga ginasospitsuan mga kaliwa. Ay, mga leftist. Ay maning pati dira, pati abogado yakwaan sang profiling na ini. Kag PNP naghatag patag angot sa natamo nga pagpositibo sa COVID-19 ni PNP Chief Dibold Sinas. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, kag driman sa Region 6 sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulit. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:27 ang aton oras. Sige, samtang pahunay-hunay na kamo sa sininga odto, kay less man ang obligasyon, pero sa may mga obligasyon sa sininga odto, sa mga pribadong kumbuyahan daw mo ginilaban-laban kay kung pang gobyerno kita until Friday lang. Kung Sabado Domingo, sa mga private naman nga mga institusyon, sige-sige sa gyapon ang trabaho. No? Sige, welcome na diri sa inyo sininga palatuntunan, magainop na lang kita mga ka-aksyon diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB. Mahina ang kalaban. Lihog lang tayo i-like kag i-share ang aton sininga program. I-like it kag i-share ang aton sininga programa. Kaya tagan ta na karon dugay-dugay talupangod ang inyo sininga mga mensahe pag maka-time kita mga ka-aksyon. Sige, daligid lang kay yari ng resultaho sa unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta 33 kag Jess liwat 33 and 10. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha, kay tirahon tananing mga ka-aksyon taning unang nag-share kag nag-like sa aton sining programa. May lang pamati daw sa kay Rafi Libran, kay Jocelyn Libon Dispoho, Maria Cresmi Lamasan Cloud. May lang pamati, no? Kag sa kay AG Manalo, kay Jerry La Roses, kay Chirek, kay Eduardo Labayin Jr. May lang pamati, sir, no? Yern Grigas, Warlito Malayang Jr. May lang pamati, no? And Nini Jarota, kay Lipong, John Marie Rado, kay Valencia Kinet, kay Amilito Abrasado Villesa. May lang pamati man, sir, no? And Romley Sabornido, Melvski Alacapa, kay Lizer Likayan, Irin siya,
Irene Ganti Juanites Pitoa, no? Kay Rofi Libran, nara naman siya. Kay Melanie Soberano, kay Josephine Domia Alulod, kag kay Mary Ann Laranyo Hernando. May lang nga pagpamati. Kag kay Humalumina, may lang nga pag-monitor Humalumina. Kay Madam Virginia San Antonio Alpenda, may lang nga pagpamati. Kag kay Mario Baribad, Anthony John Savilio Siblano, present naman si Atia Kim Eriman, si Lucky Bunch, kag si Susette Alunan, present na siya, no? Good morning lang sa inyo tanan-tanan. Ay, puwerte, tingiban siniga, himos pa, no? Sige, daligid lang ha, kay i-plastar to niya na yun. Sa kay Remy Ponce, Rochelle Torbella, kay B. Bacosa, kay Nick Hulo, may lang nga pagpamati Nick Hulo, no? Sa kay Nini Jarota, kay Valencia Kinetara naman, no? Si Amelita Abrasado Biliesa, may lang nga pagpamati Romley Sabornido, may lang nga pagpamati Melbski Alacapa, ara man siya, no? Then si Wilmar Libradilla Mulyon, may lang nga pamati sa inyo dira mga kaaksyon namon sa kanginan. Sige, daligid lang kay tirahon tanihon do na lang kita sa tiyempo. Daligid lang mga kaaksyon standby sa aton sini nga panumbalik sa dili gid lamang madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018.
Aksyon! Balita! Banat! Huli! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11.35 ng atong oras, 11.35 na mga kaaksyon. Sige, samtang nagpahunay-hunay kamo sa sining Sabado, total Sabado man, kaming bahala sa pagdulong sa mga balita. Karon nga tinion mga kaaksyon. Sige, ang ginatugyanta sa inyo, pwede ba lang nga maghubin ang may edad na? Pwede gid, no? Wala yari ng mga balita nasyonal tanay ta sa inyo kag ginadulong ni sa kalwan sang Bar of the Philippines, so kung IBP, ginakabig nga alarming ang report nga nagpangayo ang kapulisan sang mga ngalan sa mga abogado lang nagatiglawas sa mga ginasuspitsuhan mga left test. Ano man yung labot sa abogado gaya man? Kag PNP naghatag patag angot sa tabong pagpositibo sa COVID-19 ni PNP Chief Gibold Sinas. Kagkalakip man, update ini sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, kag diri sa Region 6, kag Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari nga kung sining partner ho, bagong partner ko, subong usually si Action Eden, si Action Dorel, subong si Action Ann, no? Kay rekta ini siya. Halin pa ni siya actually kahapon sa ngapon hasta subong man nga hapon. No? Si Action Ann Defensor, Action Ann, mayong udto. Mayong udo, Action Rex, ginadakop, magid ko. Sige lang, bala kay talagsa ka man lang ga-OT mo. Ay, kalain. Direktadang OT mo galing, halin Okay. pa kahapon last stress, tubtub man last stress subong hapon, no? Yes, Si Action dyan, anay matira sa News Center karon, no? Karon na, ma-sideline. Ma-sideline. Siya man ang mamulos sa ako. Okay, Action Rex, diri kita danay sa aton man nga mga national news, ining may issue bala okay. Nagpagwa diri sang palayag ang Integrated Bar of the Philippines nga kung sa diin matapos ini nila kaya kuno nag-viral ni Action Rex ang ining issue nga kung sa diin ang kapulisan sa Calbayog amo ni ang nagpangayo sang kopya sa iyaman ka iya ka Clerk of Court Regional Trial Court dito sa syudad sa Calbayog. Nag-viral ni ang ilang mga document kinugin pagwa Action Rex in social media. That's why nga ang Integrated Bar of the Philippines nag-react man diri sa siniyang natabo ginkabig ini sa Tinga nagpangayo tusla iya. Amo na gani Action Rex ang pinaka-wrong gid bala nga ang ila pagin pangayo do pareho lang gapang profile sila. Aga pamahog na gid In short gapang intimidate bala. Kay kung way ka man lang ya kasalanan dagag insakto mo lang operations mo nga magsali ka daga pangayo man ulaton mong tsimpo Oo. Yes, Action Rex. Ti galing kay ti galing ila man na diretso. Depende man na sa
natungdan nga korte o kon abogado kung provide na sila. Actually, kung akusado sila, may kopya man na sila aksonan, di ba? Yes, oo. May kopya na sila. Galing kayang ila diragin pangayo ang tanan gid nga listahan sa mga abogado nga ano blang tiglawas sa mga ginasuspetsohan Manila nga mga Abogado na leftist, iya. Oo. Mga abogado na, normal lang na iya. So Normal actually, lang na. una digin kuwaan sang IBP sang palayag ang mga top officials man sang PNP ti sunod sa mga officials man sang PNP wala sila iya sang anuman nga mandate sa local police station or any nga mga police unit nga magpangayo dira iya sa mga ngalan kay syempre naintindihan man bala nila kung ano na Sino siya tong ang nagpangayo to? risgo ang ginagwa diri nga ngalan Action Rex Lieutenant Fernando Calabria Jr. Sino ang na sa Chief iya? Intel sang o kaga SDU man sang Calbayog City Police Station. Naho, Chief Intel man lang sali pagkakuan-kuwan. Ang sa likod siya, sina, ang pamangkot sila, sinong sa likod sina? Amo pa lang yung nagwa nga pangalan. Okay, kung way man lang sa tinutuyo sina nga magpangayo sa iya, kay way man direktibas din sa mga higher authorities wala. naton. Basta gani mag-booking ngayon na wala na tayo yung directive mo. Daw mo na pero may gagwa blaw. So muna direksyon na Rex, sa IBP, ginlapas sang mga kapulisan sa Calbayog ang pagiman sa sinaya nga sulat ang syempre kahilwayan sa tagsaya ka mga abogado kay di ba hilway na sila iya nga magpili kung sino ang ila iya nga ibuligan or ipanigan abi in terms of may kaso nga Amo na yung role sa abogado mo. Oo. Regardless dira kung ano man ang ila ginapatihan, political man na or mga ideolohiya nila yang nga ginapatihan dira Action Rex, mo nga nag-react gid nga ginkabig nila nga improper kag alarming ang ining ginhimo sa kapulisan iya sa Calbayog. Subungo wala pa gid man sang mga updated report angod sa sini. Baro, amula na nagpagwa lang ang IBP sang statement lain sang sa ilang nga parte nga mo niya do pareho na ginagakatabo nga profiling ng ginahimo. Profiling in short na aksonan. Ti abing purpose sina nga may profiling ka iya? Oo. Ano na sila mga kriminal? Amo na gani Action Rex. Nagapangapin man lang na sila sang magpangayo sang bulig sa ila aksonan. Di ba lang ka pamalibad kiti amo na yang ilang ginsumpaan nga katungdanan mo nga magtindog bilang mga legal counsel sa mga ginapigos kag kung sinodang luyag magkuha sa ila Oo. Wala nang role nila mo, hindi ba na sila magiho kung wala sila sang kliyente dira, di ba? Yes, Action Rex. Do kaangay nga do pahog na sila No, nga. laban Maalang-alang na sila kung if in case gid man nga may ara mag So mo siya na Rex sa balsang IBP karong gid nga hilimuon ni sang pulis nga amo niyang ila nga pangayoon daw kaangay nagituod nga nagagwa nga pamahog na ang nagkakatabo agti kung matabo abi sitwasyon nga may isa dira nga mangitiglawas sa ginasuspetsuan nila nga leftist basi bala magduda na siya or magpangduha-duha na siya kung ipadayon pa niya nga magbulig or hindi. Depende man na sa abogado galing kay kung kaysa kung ma-intimidate ka kag mapahugan ka quiet ka man lang dayon mo gahipos ka na lang blacksonan. Yes, Action Rex. Tiyo mo nang kakululbaan. Ang isa pa gid naton kabalita ining may angot sa issue naman ho sa kay PNP Chief Dibold Sinas. If remember mo Action Rex aksyonan antisina sa mga ka-aksyon ta balik na ta subong sa power ta kay bago lang nagtripo pang aton sining transmitter naggamit na kita sa aton sining generator no sige balik na ta sa on air action dala na sa inyo ni ano gani ni kung si Action Friend pa dala na sang sige. Gets ko man Okay Okay Sige Action Rex. Sa iluwa nato ng isa pa naton kabalita national kay ginklaro diri sa PNP nga si PNP Chief Dibold Sinas nagasunod sa mga health protocol batok ini sa COVID-19 apang galing ti hindi gid malikawan nga magpositibo sa COVID-19 bangod syempre hindi makitaan ang virus.
ginhimo ini sang PNP spokesman nga si Brigadier General Eldebrando Yusana ang palayag matapos nga ang probinsya balasang Oriental Mindoro Action Rex nagpadulong ina didto si Nagkadton to sa Oriental si Sinas. Mindoro gali. So amo man to ang the day after sina sang na-confirm la di ba gabi ito sang na-confirm nga nag-positive siya sa COVID-19. So muna nagpagwa sang statement ang local government sang Oriental Mindoro nga wala kuno si Sinas nga nagasunod sa health protocol kay ang nagwa nga pag-abot niya sakay siya sa helicopter abi pag-abot diretso na lagid siya sa regional headquarter wala siya nag-agi sa pier. That's why nga hambal sang local government sang Oriental Mindoro, mula na subuan kami kay nga amo tong ginhimo ya PNP chief pa naman siya tapos muna kuno wala siya nagsunod sa protocols nga gina-implement sa probinsya. Para pang depensa diri yan ni Yusana, hambal ti nang naghingagaw lang man to ang PNP chief kag mismo ang public makahangop naman ako nga nagdiretso lang dito si hindi man Sinas. sa pasayang-sayang magsali da sa kalagaw da sa Piero kundi man siya naghugpada. Importante da nga pag touchdown niya, nagsakay sa gilayon sa private car kaya nagrekta sa kalantuan niya. Huwag niya sa nagpamalaklon para kundi ba siya masyada da. Oo. Sado man ka kuha ng dito sa gani, Marinduque. Oriental Mindoro. Oriental Mindoro. Subukin ko na kayo, wala ko naging sunod wala ko Damo pa naging style sunod. ni. Kung baan sila guro, ito nagpositive daan si Sinas sa ila ulihin nagkadto. nagkadto. That's why nga nag-react sila agad-agad. Pero naglaro naman ang PNP nga nagsunod si Sinas kag wala sang time bala nga kung may kadtuan siya. Wala siya iya nagpa-swab test, meaning every time nga may kadtuan siya nga lugar or may kadtuan siya nga mga event, nagpa-swab test gid ina siya kag kung may makuha na sa nga negative negative result amo pala na sa kag magbiyahe or magpasugtan kung ano man ang appointment niya nga kadtuan. Action na Rex, diri naman kita sa ilo sa mga update naton sa COVID-19. Unahon naton ang sa pangkalibutan nun. Pangkalibutan, to kadalom to. Bugos nga kalibutan, Action Rex. Ang kaso sa COVID-19 cases sa world, 119,607,324. Ang napatay Action Rex sa 2,651,654. Ang recovered naman 96,254,542. Diri sa Pilipinas ang kaso as of kahapon ini siya nga record 611,618. Ang napatay 12,694 kag may recoveries naman nga 546,912. Ang Negros Occidental nagsaka Action Rex 28 ang grabe ang kahapon cases, yes. Ang kahapon na 28 tiyamakin mo na no kadako no. May ara to mga LSI local case kag ang isa I think Porto mo if I'm not mistaken. Basta pero daw damo ang LSI. Damo ang LSI kag sa local case. Naglambot ini siya Action na Rex sa kabilugan nga 6,920. Ang Bacolod amuning nami kay wala. Daw kapila na nagadlaw yang zero ang Bacolod nami gid na no. Ang Negros Occidental hindi tagid malikawan na aksyonan kay kadamo man sang nagapalauli nga taga Negros Occidental mo hindi taman mapiyo na importante lang sundon ta lang mga health protocols da. Nga rekta lang sila dayon mga for isolation kay ang sa probinsya daw ang role nila dalon pa na sila sa mga isolation facility aksyonan why na sila ginrekta sa ilang balay unlike diri sa Bacolod nga pag briefing sang ganing grupo nanday Councilor Ising na Atro. Pagka-briefing na sila, pagpa-insindi sila, idulong na sila glayong sa ila sa ning puluyan kung Bacolod lang sila. Unlike kung Negros Occidental nga idulong gid na sila, swab gid na sila tapos idulong sila sa quarantine facility and kung magwa ang result nga negative, amo na pagpauli nila. Pero mga 2 o kung 3 pa kadlaw no ang hulaton nila aksyonan.
So, amo na action na Rex, damo nagalektura ka pamangkot gani kung ano kung mga requirements. Gani. Oo, kay galingin ulos ang tao. Kung Medical ano, certificate lang. Amo lang na. Kung doon to kung sa iban nga mga LGUs, salin ka sa Manila kung anong requirements nila magsakay ka. Pero diri sa Bacolod, mga medical health certificate lang. Amo lang na. Negative RT-PCR result, no, 72 negative hours na siya RT-PCR ni mo test result. Amo lang na. Kung anong kasimple man lang na tumanon takson na. Yes, Action Rex. Dari na kita sa aton man yung Western Visayas nga cases for COVID-19 ang may bago Action Rex nga 86 sa diin nagdala ini sa kabilugan nga 25,651 kagang active karon 1,168. Ang recoveries na dugangan naman sang 61 nga nagdala ni sa kabilugan nga 23,718 kag may isa ka bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 759. So for Amon Action Rex, ang mga nakuha man naton nga information gikan sa news center sang Action Radio Bacolod. Una sa balita una sa Action and Defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action and Defensor. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ang balitang inyo na batian, builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo. Ang pinaka Action Alvin Graba, standby kay Kwaon taning balita sa patrol ho. Nagka-standby si Action Alvin Graba, ini may kangtanan sa 21 ka mga barangay, kandidato ni sa Barangay Drug Clearing Program Regional Oversight Committee na talana nga magasapol sa palabuton nga March 22. Sa Bacolod na dugangan isa. Pero may mga barangays pa sa gyapon sa Bacolod nga subject pa kag kulang-kulang pang papilis sa evaluation sang PDE. Ibaloon tabi web Action Alvin Graba kag iban pang mabalita sa patrol. Ilang taon tabi ko nakapakigangot na Action Alvin Graba sa pamilya sining natiruhan nga si Lino Cuadra kaina sa isa ka funeral parlor. We have Action Alvin Graba. Action Alvin. Action Rex, liwat na naman nga nangin masako ining mga katapo sang Philippine Drug Enforcement Agency diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kasunod din sa ila sining on-site validation na. Matapos nga ning may 21 tanan ka mga barangay sa Bacolod kag probinsya ang nag-apply for drug clearing program sa diin ini pagkahiwaton man sa maabot man nga Marso 22 din sunod diri kay PDE head sa Negros Occidental nga si Nicolas Gomez ining 21 tanan Action Rex iga paidalom na handa na para iga paidalom sa Regional Oversight Committee deliberation sa diin 20 ka barangay sa probinsya ang kandidato isa lang sa Bacolod Action Rex. Ina ang barangay 32 gid lamang Action Rex. Walang barangay 32 din nga dining barangay 32 ni. Ang barangay 32 Action Rex hindi magsala ari diri dampi bala sa may kuan nayon diri sa downtown sa hindi Action Rex diri sa may pasulod ka bala sa may Taytong, may barangay tupad sa barangay 33 tapos 32 na to dayon. Oo, dara na pa ng Action Rex. And last month lang Action Rex sunod sa iya kay Nicolas Gomez February 17 during sa last deliberation sa ROC sa bugos nga probinsya may ara nakita 233 ka cleared barangays. Sa Bacolod, na makabay nga madugangan na naman Action Rex para mahimo nga 13, no? Anyway... Pero way pa manipiho, ang 21, na kay deliberation pa malang ni? Oo, amo na Action Rex, hindi pa gid niya piho, kay gapa idalom, daw maagi pa bila
sila Action Rex sa buho sang dagom. Mm. Nga ti iga ara man dara iyang ang katapo sang ROC mga miyembro abi sang regional Pero ti oversight after committee. nga madeklarar ang isa ka barangay nga drug cleared siya, after pila ka semana way na ni ginabalikan, ginamonitor nila kung may nagbalalik o kung wala. Pamangkot kagina. Singko, sir, anong process nyo? After nga deklarar ni Sedaya, gintuldukan na, nga mo lang na. Hindi po sing ganun sunod sa iya nga gintuldukan, kundi ginabisitahan pagali nila action. Ginabisitahan nila. Gina- Okay, siling ko ba, si pagdeklarar nga cleared ng barangay, after nga deklarasyon, pila ka semana daw, kung isa ka bulan, way naging balikan. O ba, sinagbalalik naman sila bla? Kani man, pero sunod sa iya, ang balik gali Action Rex, hindi ang taga-diri. Ang gausisang dito na sa national, tawag nila PDEA Ental Operatives. Kakadto na sila Action Rex sa lugar. Butsing ganon, kung diri sa Bacolod, cleared ng isa ka barangay, may ara pa mga PDEA sa national, ang nagkakarikag nag-surprise visit man bala Action Rex. Yung bala may presensya, kag nag-imbestigar sa gihapon. In fact, may mga aplikante, ni mga aplikante gani Action Rex sa karon, kunti nagligad ya nga bulan. Sila personal makadto sa opisina sang PDEA, pero this time lain naman PDEA na mismo ang nagakadto sa lugar for on-site validation. Pero may mga lugar sunod sa iyang nag-a-apply abi kung lantaw nilang delikado para sa ila, ginabisuhan na lang ang mga barangay o punong barangay nga magkadto sa banwa upod para ipaidalom sa on-site validation with the barangay officials, DSWD kag ang ila sini nga hepe sang kapulisan. Ari Action Rex ang pahayag ni Nicolas Gomez. Deliberation ta this month. May ara kita 20 ka candidate barangay sa probinsya, tapos may ara kita isa candidate barangay sa Bacolod City, sir. To mid-mention, diri sa syudad sa Bacolod, ano ang barangay ang kandidato, sir? Ito, sir, barangay 32, sir. Nagagwa, isa ka barangay sa Bacolod, 20 ka barangay sa probinsya naman. Yes, sir. Bali 21 tanan, sir, sa Negros. Nag-umpisa na kamo, sir, sa pag-on-site validation. Yes, sir. That's right. Ongoing aton on-site validation. So, almost every day, ang tropa man nag-akadto sa mga barangay sa nag-validate. Ang iba nakakadto naman diri sa aton, lagi napakadto man diri sa opisina man aton, sir. May mga barangay di magita nakita man na tinguan pa nila magkahabol pa ta sa deliberation. Personal na nga ginakadtuan sa barangay, sir, or silang gakadto? Depende ni sir sa schedule naton, sir, no? Kaya may actually, sir, may nakabatong kami from the National Office ng Bagan Advisory about counter intelligence security. So bagang ginagawa nila ay magkadto sa mga lugar na medyo delikado. So that is why itong mga candidate barangays na medyo hindi pa na makatuan, ginapakadto na namon sila sa munisipyo mismo, sa proper o kaya magkadto diri sa opisina para sa validation. Ipangapakadto nato sa barangay officials kaupod ang LGU. Ano mga requirements sa karon, sir? Actually, sir, na dapat ang importante dito sa aton mga drug personality sa barangay na dapat ma-account siya, ma-inventory niya tanan, kag tanaw naton kung sino ang dapat i-anti-drug operation, sino dapat community-based drug rehab program, kung sino dapat i-facility-based rehab. As much as possible, although hindi magita perfect, sino kay may ara maging man din sana ma-overlook ta sa no, magana ginatinguan ginato na ang tanan na drug personalities mahagip ginaton, sir. That is why ang magita ng purpose naton on-site validation, kay minsan, sir, may mga list diri sa aton sa PNP o sa barangay, may ara din nga hindi siya mabutang sa lista. So that is why sa on-site validation, babala na ako na siya. So Rex, kabahin gid lamang sa pahayag diri ni Nicolas Gomez. Katuan ta kagina gali Action Rex sa ang pamilya sa ni Lino bala Quadra. Matapos Yung natin kaltuan ninyo ang pamilya. Oo, dito nagpadulong kita dito sa funeraria sa Rolling Hills. Dito na Ato dito na hamyang ning bangkay ni Lino Quadra. Yes, Action Rex, no? And sad to say kay hindi available sa paghatag sang komento ang pamilya ni Lino Action Rex, no, ni Lino Quadra, but gina-respeto ta ni Action Rex ang ila sininga desisyon. Balita report sa patrol, ang aksyon nyo aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gid Aksyon na Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12 impunto ng aton oras. 12 o'clock na mga kaaksyon. Sige, kantuantang balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Listahan sa mga medical workers nga bakunahan sang AstraZeneca na sumiter na sa EOC. Kaganong palayag sa mga opisyal ni sa panibag-o naman nga krimen. Daw sunod-sunod lang ning krimen, daw wala gid sang mihura. Ining kaso ni Quadra ni tiway man tagahikay sa mga kapulisanta pero laban-laban gini sa tuis gini. Yaring kauda sa report ni Aksyon R. Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Sa detalye, Aksyon R. Kung pamangkot parte Aksyon Rex sa reaksyon sa sining nagintag na paglupang patay kay Dudoy Quadra, si Vice Mayor parang nagkatagsan comment kay na nga singati ang kapis sa pulis kay ilan niya trabaho. Gani man? Kagdukon sa parts ng city, it is the mayor kan commanded sa kanay nga magkamando sa hipi nga kag sa director sa BCPO na dapat tutukan ini. Okay daw, gagwa lang ang Bacolod, hindi kaya safe ya bala? Ambot kung gid manabla kung may mga gapanumbagid sa kasubong sina nga may mga record before bla? Kung may gapanumbagid galing ang problema hindi ko sino nga grupo. Kay ti damo na sangin pang tumba mo. Kag kung may lang tanay ko ng tumba nga pagkaro ito kay pabangunan pinga do sa birthday lang kanduki lang na yan. Inayaon tayo gitbol mo Aksyon Rex. Kag mo lang isa ka big question kung naan hindi ma-determine pa sa pulis nagapabilin nga nangin na blank wall ini nga mga cases. Now, sa iluan ko update ya sa... Pero kung dalag ko nga personalidad ni Goro, mag-ihog ni Gorong opisyal tas ang syudad mo? Galing kay tinutilawan naman na sa case ang utod ni former Councilor Kanotan. Oo. Oo, tiyato isa man to ka kilala man kay ti ko nagtawag ta nakapapili man to ka na konsyal sa Bacolod mo. Gani, no? Galing hasta sa buhay pa Why kagin? Daw kadamo sa mga unsolved cases dali sa Bacolod ya. Daw sunod-sunod ning why gid ya mihura Aksyon Art mo? Oo, may abogado. Pero hindi pa to galing tiyempo di sang hepe sang pulis mo o sang direktor. Ni sino na? Ang Placido. Ni Aksido? Aksido ano gani ni? Manuel Placido. Manuel Placido. Oo. Di bisan ang mga business to may support naman ganito sila. Oo, di nagkuha na to sila gani motorized. Di na tong motor to. Para ko ng motor ara man ang pulis puti kay masikon di mo nakilala. Pero daw nagiho na to nagligad nga adlaw. Paggatag to sang motorsiklo to. Daw nagiliho na tong mga kapulisan to. Oo, kita na. Makita naman nga may mga nag-motor galibot. Ti ang problema to, ang North Terminal, wala. May pulis man tulo kapon sa piyak nga porsyon. Ito, Oo. Pati ba si... Bakit na nga, may dua ka pulis tong natabuan. Layo mo. Tigaling layo ko mo. Layo sa ila. Basi hindi bation. Basi nagkuloob. Tama ko mo to mga 20. Sobrato ka, lupok ka daan to. Yan. Kung sa una, guro nga may ginaalaw pa ang mga firecrackers during sa mga inauguration. Ginaalaw pa. Silang mo, masalaan mo nga basi may kwan mo. Firecrackers? Basi may inauguration bla? Basi may mga Kunti, subong niya, mabala mo gid ko may lupok. Yan kay matingala. Kagid mo kay hindi man allowed ang mga firecrackers, subong. Gano'n man. So, tatawan ko na. Kung ano mga reaksyon dari especially sang ibang pagkita mga opisyalis. Napatultugon na sa city officials tang city director ho kay daw why gid ka namo hindi mapakita bla masampulan gid bla tani nga bisan isa lang ka kaso. Sa bagay no. Kay di para nga at least makita sa tao ang kumpiyansa. Oo. Kung may krimen gid man no matter kung sino Aksyon Rex ang involved kagunano man ang background sa tao mo. May crime na supposedly may solusyon ina kag
tiyagod na maaktuhan mas pulis eh. Kadamo sang crime na dire sa Bacolod nga daw way lang. Pagka kuan na, way lang ka to ganing babae ganito o nga ginhold up to bla. Ato ang gintiro sa ulo, no? Oh. Grabe naman to. Nawasi lang tong kaso man hasta subong arapas gyapon sa ngaan sang police station 8. Wala pa ito masolve. Galing kayo sila tuya dito sa ilang tabo eh. Oo. Dapat ang mabulig di sila sa ginalinan kay Kagurujin Balasan case. Gani. At ibalawang ka lang na sa Nexa, pero di kita anay AstraZeneca kita update. Kaya as we speak nag-meeting ang EOC Subong. In fact, walang ganito dugay may turnover man patigayon sila ni City Administrator Ang ang mga gadget niya na gamiton na bla in correction sa pag-implementar o pagpatuman sang IET Resolution 101 nga ti on Monday, March 15 mag-aumpisa na ining travel policy nga gipatuman sang National IATF no sa din ang mga gadgets na turnover sa mga frontliner nga mga pantay no dira sa may puerto sang Bacolod o diri sa Bacolod City agud monitor sa backtrack ini nga scanning kag pagkuha man sa pila ka mga information kag formas para sa travel form sang pila ka mga posible magasulod sa Bacolod diri umpisa Lunes nga adlaw. Now kadto kita sa AstraZeneca nga nagabot kahapon sa rin 312 pini sa iya sa kay Dr. Chris Rungon ka mga vials ang matabo action next kumong hapon naman ka na dulong ini kahapon ara lang na sa cold room dira sa facility sa government center pero gina-expect na within today mamat-amat na ni-release no kay ang ara sa prioridad nga mga hospital apat ang gintumod diri nga mo ni ang bakunahan sang AstraZeneca kay may mga kinalain galini kada gali vaccine may kinalain lang ang protocol kag kung sa una ang Sinovac ang kada vial action Rex isa lang gid katawo ang pwede sila gamitan or good for one person nga injection ang AstraZeneca lain gali ni siya kay isa ka vial pulo katawo ang pwede mo injeksyonan ang isa ka vial sa AstraZeneca namo gali ni siya unod compare sa kuan sa Sinovac. Ang Sinovac to good for 5 ml ang gid inang isa lang ka injection bla. Hindi gali action next damo siya unod. Grabe pagtublok sang doktor ma-extract na siya mga pila lang ml and then mo na i-inject no good for 10 persons ang isa ka vial. Now ang mga natuod nga mga hospital no nga mo mga benepisyo sini kay sa tung una ang Sinovac ni is good for until 59 years old lang. May ongoing ang vaccination sa NGC today? Ako lang tiyado ceremonial lang. Ceremonial para sa AstraZeneca? AstraZeneca naman. Ginag-check ko na si Dr. Solomon kaya na siya naka-feedback wala man gano'n isang coverage dito sa buong Sonrex. Kung bala na dawin to kay ang ilang plano sinitong aga mo pero until now wala pa sa feedback wala man siyang coverage. Ito ba itong di information nga nagtublukanay na ito kuno? Daw ko na sa mga 69 years old pa baba o 60 years old pa baba basi siningaw to check tayo na gano'n sa iya kay lagi na pakonpunta kung bala madayon mo ang pagtublok pero kay may mga meeting sila din patigayon mo kung basi siningaw to so next na dayon gitman ikuhaan tayo na sa karoon sa luka na detalye kay ini siya pila lang man ka doktor ilang may edad na bala kay dirigali sa Bacolod City sa ila sininga record ang mga 60 years old pa ibabaw pala nga mga wala o kung mga medical frontliners halin sa doktor paidalom sa mga nurses sa bilog na Bacolod damo nila ni sila action Rex mo o hindi pa sila pwede bakunahan sa Sinovac sa idalom sa AstraZeneca sila ni ang mga
mga priority subong no kag-apat ka mga ospital diri sa Bacolod amo ang nalakip sa sining priority list. Amo ini ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, ang Riverside Medical Center, ang Doctor Hospital kag Sanitarium Hospital. So sa sining nga mga agin panglawag na ton nga mga hospital, unahon dira no atong gin-submit nila nga listahan sang willing magpabakuna na nagasobra ng edad sa 60 years old. Now kung mayara na hindi magpabakuna kat may sobra, hindi ang sumaysarang na magamit sa pila pa ka mga medical workers nga nubo yung edad o kung bisan hindi pa nag-umpisang edad nila sa 60 years old. Kasi kami ton manigyapon, pwede manigyapon mo sa ibang pang mga age bracket. Pero sunod rin kay Dr. Chris Ronon, kaya tabo sini unahon no, sa patigayon sa pagmakuna ang ara sa listahan kung priority. Kay sila nga subong, kulang pagid ni. Actually, sa March 25, gina-expecting nga pag-abot pagid sa dugang na vaccine, may location pa for Bacolod City na naman. Ang sa March 25, gina-expect ining Sinovac. Pagod subong, so next nagtaas ang mga desidido kag nagdesisyon na magpabakuna. Di ang Bacolod City may ara sang recorded sila na mga medical workers at the tune of 12,000. 12,000 galini ka mga medical workers o frontliners na pwede bakunahan kung ini sila tanan interesado na action. Pero sila nga nagtaas ang percentage bagod man pilag ka mga leaders ka opisyal mismo sa mga medical association amo ang nagpaidalom o kunang subject sa pagpangbakuna tinalikdan nga simana. Now sa Lubak naman nga pagbakuna ang nabilin na lang na magakompleto 100% sa ila sining allocation o kung sa listahan nila amo ni sa South Bacolod General Hospital. The rest sila sa next halos kang maging submit nila nga mga listahan ang nagkompleto na gid nga mapakunahan. So ang sa AstraZeneca naman karon nga adlaw ti lakto nila ni kung sila na ang magpareser nga din sila sa pagkuha sa mga vaccine i-release man nila gikan nila sa cold room sa NGC. Yari si Dr. Chris Soron. 312 ni na pertenecer ni sa apat naton ka hospital nga level 3 kag level 2 facility nga sa healthcare workers nato no. Amo ni ang Corazon Locsin Riverside Medical Center, ang aton nga Bacolod Adventist Medical Center kag the Doctors Hospital. Ang target sini sa AstraZeneca amo ang unahon nila bakuna ang mga 60 and above naton nga mga healthcare workers. Pagkatapos nila bakuna sa 60 and above years old nga healthcare workers, ang mabilin nila nga bakuna amo na ang pwede nila i-roll out yapon sa ilang mga healthcare workers sa hospital nga wala na abtan sang una naton nga allocation sa ilan. Mayara kita to sumatotal nga mga nearly 600 ngang edad 60 and above. Kagapon sa Biyernes nagpatigayon ang Department of Health Region 6 ang isa ka webinar meeting agud to i-discuss no ang protocols, i-discuss ang guidelines sa pagbakuna sang AstraZeneca. Mayara kita sobra sa 12,000 healthcare workers no. So we're expecting in the coming days no may maabot pa kita nga bakuna nga i-roll out diri sa aton sa region no. Kay nakabalumang kita sa aton nga region nagmundo nga may palaboton kita nga another donation no sa 6 million nga donation sa People's Republic of China. May 1 million pagita nga doses nga palaaboton sa Marso 25. Hopefully sa dira nga 1 million doses mahatagan pagita sa mas dako nga allocation sa Region 6. Kaya ang aton sila nga gusto nga matabo is that gina-request nato sa region ang acceptability no kag ang momentum pag-abot sa mga bakuna sa aton mga hospital ang gikataas. So gusto nato nga masigig-sige ang rollout, sige-sige ang pagbakuna naton. Agud to ini nga acceptability nga nabatsyagan sa mga hospital, papanaog ta sa mga kabarangayan, mapapanaog ta sa mga ordinaryo nga pumuluyo. Ang gusto makita nila nga ang ilang mga doktor, ang ilang mga nurses, ang ginasaligan nila sa ila ikayong lawas, may salig sa bakuna. Hopefully ma-inspire ni sila kag masunod man sila nga magpabakuna.
Muna action Rex, no, kag kung parte sa pila ka mga activity diri sa Bacolod, karon na kay niara kita latest nga data man na sa Liga ng mga Barangay President kung pila na ang registration, no, sa barangay kung willingness o kung desidido nga magpabakuna sa parabuton na vaccination program sa city gamit ang AstraZeneca nga amo naman ang ginabakal sa syudad para sa mga residente sa Bacolod. Balita gikan sa Bacolod City, Holland Action sa latay, hupon na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Action R. Tayhopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ariho, may breaking story gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ang Western Visayas naka-record sang unang konfirmado nga kaso. Brazil variant naman iya. Ay, portinong mambulok yung variant why na de. Brazil variant sang COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Ini ang gin-confirm mismo sang Department of Health o kung DOH nga nakarecord ang Pilipinas ang pinakaunang kaso sang P1 COVID-19 variant nga gikan sa pungsod Brazil, no? Ang nagpositibo nga persona sa P1 isa ka returning overseas Filipino nga halin sa pungsod Brazil. Kagang persona nga nagpositibo sa among variant ang gikan sa Western Visayas o kung taga Western Visayas. Huwag pa rin mawala kung di nga lugar basta Region 6, no? Ang dugang sining informasyon ti gina-investigahan pa man sang mga authorities, especially sa new government or sa Department of Health. Kag dirigin palayag man mga kaaksyon kay suno sa statements ng DOH bulan sang Pebrero duha ka mga mutations sang possible clinical significance o significance nga sang A484K kag N501Y ang na-detect sa Central Visayas mga kaakson. Tingdugang sinibantayan lang ninyo kag hibaloon sa ato sining Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. Sa mga kaakson na Brian Morden standby sa Kapitolyo Provincial, Santon Plaza. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:18 nga tunuas kadtuan ta si aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo Provincial. Ini may ang tanan sa apat ka mga dalagkong ospital sa probinsya na dulungan na sang bakuna kag no plastic ordinance sa San Carlos City. Mas ginhugot subong nga medyo normal ng sitwasyon. Yaring kauna sa report ni aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo. Sa detalye, Action Bry. Action Rex, wainontat ang delivery karon nga ginahimo sang provincial government sa mga bakuna nga nag-aabot diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sunod diri sa kay Provincial Incident Management Team nga nagapanguna diri si Dr. Zipard Kailian, naka-deliver kay sila kahapon sang 400 ka vial sang Sinovac dira sa may Teresita Halandone Provincial Hospital. Kag 317 naman Sinovac yapon ini didtos
District Hospital Action Rex. Kaya na sang aga pa man sila nagbiyahe naman padulong sa Valladolid na naman sa 68 ka vial sang Sinovac kag 7 ka vial sang AstraZeneca ang ila sinigindo kag pagkatapos diretso sila sa Kabankalan district na naman nga hospital 92 ka vial sang Sinovac kag 15 naman sang AstraZeneca Action Rex. So diri sa kay Kailian ang apat anay no kadalagko nga mga hospital ang ila na dulungan base man sa mando sang Provincial Health Office kag ang kanamuon sang bakuna nga nag-alalabot diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ang sakadis ni kahapon nag-umpisa na sila sang pagbakuna gani Action Rex mo. So amo na ang pinaka mga figure karon nga ila sining ginahimo sa matag adlaw nga tanan ari si Kailian sa confirmation sining pagpang-deliver na sa mga bakuna pero ini para lang gid sa mga frontliners taran Action Rex. I-forward ko lang kadali Action Rex ano. Carry siya. Siguro mga pababot sila ang delivery naman kahapon actually pagkakita lang sa inyo backfire na and then ang atong hadis is 370 which is not yung nakalaka sa kahapon ang hadis ang siguro nagkaganang convoy kagina mga alas 7 mga 7 o'clock mga 7:30 siguro nag-alin sila ang convoy naton alas 7:40 libis na kolod nagkato sa Valladolid to deliver 68 bayan sa China Bakat bayan sa AstraZeneca and then nag-abot sa Valladolid mga 8:13 so ang convoy is now touchdown na sa sa aton Travis Hospital so to be ito sa mga 15 miles of AstraZeneca. Action Rex sa person lang sa palayag ni Kailian angot sini nga aga nagapreparar naman po sila kay may manog-abot naman nga bakuna halin sa Region 6 pero halin sa Region 6 kag mga dungka dira sa Britco asto ko na ini nga bakuna kay na wala pa sang information si Kailian basta ginahulat nila nga maga. Utod siya? Okay, Action Rex. So, muna, no, ang sitwasyon sa Sinimatinio diri sa probinsya sang Negros Occidental. Samtang dito sa syudad sang San Carlos, iya kahapon liwat nga actually adlaw ginapatuman gid man nila ini ang City Ordinance sila nga 14-53 or mas kilala nga an ordinance regulating iya sa paggamit sang plastic, cellophane kag sandbags and iban pa nga mga materialis dira nga plastic Action Rex. So inidugay na ni siya nga ordinansa nga ginapatuman gid man sa siyudad sa San Carlos. In fact, magbakal kato isda sa ila sa nga merkado ang putos inang dahon sang saging. O di gani dahon sang gapi Action Rex. Amo na tiyang ginausap nila. Why na to plastic yes sa San Carlos? Why na to ya plastic subong Action Rex sa mga merkado, establishmento? Gali ka? Magbakal ka to isda ya sa saging? O dahon ka saging ang ginaputsan sina. So, ang sudlan na iya sang dahon sang saging na bitbiton lang na? May ara ka kita mo ng daw fishnet bag sa una. Oo. Mo na siya subong ang ginbulos gina dito Action Rex. Oo, dapat pagbakal mo sang fishnet bag nga ina i-preserve mo na kay kada mulakat amo na lang gamiton mo. Amo nang dalon mo. Oo, mo nang dalon mo kay kung kada mulakat way kasi na, mabakal ka to sa merkado, tagpulo man ka pisos mo. Ihakog man. So, medyo bakod man ni siya. Pwede mo na yung tagu-taguon, kada mulakat, amo ng imo sini nga dalon Action Rex. Kung sa mga malls ka naman dito, may mga paper bags nga ginagamit sila dito. And
medyo na kuha siya mo, medyo na pero sa merkado bisan pandemya sige gina-implementar gid ini. Ana dula lang diri ang sagwa-gwa nga mga plastic bags. Ang mga nagabaligya gid sa mga juices bala sa mga milk tea paginiho. Kundi ang ginasudlanan nila ya mga plastic nga cup ina. So umpisa kahapon, why na sang plastic cup? Ano na lang? In ka man o mag-take out, hindi ka pwede kagapit si Action Rex dito sa ila. Kaya ano na lang gamiton mo na? May ara man subong sa mga baso nga kwan mo, nga karton. May ara na mo. Oo, so amo nang dapat gamiton mo to. Oo, magbakal gani ka sudaan to yang luto na. Dala kay mo sludlan nga yahong. Ay, grabe gali, no? Grabe to kasi Action Rex kag kunway okay kaya ko na nadang tao na. Oo na, ano naman ang tao kay TikTok na tumangid sa San Carlos. Kung hindi na pagamo na sang local government unit, sang tao na masalig man akong kaisa mo, pero kung may stricto gamay, ang LGUs, maanad naman lang na. Oo, naanad naman ang Action Rex regarding sini. Amo na bakal ka sudan daw, walang may sabaw. Balo ka, doon na sa Pinoy Action Bray ang hindi magklamo mo. Gana, iman. Dito subong sa San Carlos, pwede makabig nga ihimplo ni sila kaya tao to doon na disiplina naman lang. Kaya like for example, makakaroon sudan nga luto na. Way mo dala nga sulod landa, di ka ka bakal pauli or else bakal ka da sang ilang yahong. Di ka mahal man sang yahong Manila Action Rex. O, dala ka sa imo siling nga daw yahong nga may taklob. Oo, kag may fishnet bag ka managapon nga sudlan. So, subong, ini mga milk tea nga ini, bawal na nito yung may plastic Action Rex. Mga juices, kag iban pa. Kag iban pagid nga mga plastic ang sudlan. Dito man sa San Carlos subong, kundi may mga face shield ang mga tao, bisan din lang. Dito subong ko nagapanglakaton gato Action Rex, pwede mo kakaso ng imo face shield. Ma-face mask ka lang niya. Pwede lang to, way na ginadakop subong dito. Way na ginahugot abi. And sulod ka sa mall, tinagamiton mo. Isa sa rason din isang ni Mayor Remy Gustilo, labi na gid sa naglakat kung isa ang ilang mga face shield, puro na kuris-kuris, so agad na Island Action Rex. Gadulom na. Kung isa hindi mo na mahangpan ng itsura gid sang tao, kag ang ibang nagareklamo nga kadulaan sila kwan, persa maglakat. Kami mga edad-edad na kay sa San Carlos, usot yung laktanay lang yung yapon mo. Sige dula ang face shield, while galakat ka, pero kung magsulod ka sa opisina mo depende sa inyo sining patikan dira na may face shield kagit sa mga malls man mismo. Ang mga tricycle to subong, gin pangkuha na ang plastic barrier. Kung may mga plastic kung dani, gin pagkakas naman to subong Action Rex. Kaya ang bal ni Mayor, purti naklago. Di, way gid limpyo dapat tapos. Amo man di sa syudad sa Bacolod doon, hindi na magla-araw din sa may mga sakyan diyo? Gani ka, bitay-bitay naman ang ibang gani. Dumay gid na tatlong. Dito sa ilagi pakakas na lang ni, kay imbes nga masikyo ba hindi pagit kay basing pus nga sang tawo dira hindi gid malimpyuhan Action Rex. Kay way gid bigin na sunod limpyo sang mga tag-iya sang tricycle or driver mismo. Natani pag panaog da sprayhan malang ka alcohol dito way gid ang iban itom-itom na, ang iban porte nakahigko mas naglain pagit. So ginpakakas ini kag dapat responsibilidad sa driver nga hindi siya magpasakay nga wala pang face shield ang iya sininga pasahero Action Rex, no? So mo nang mga dito karon sa mga makabig nga daw bag-o nga normal sa syudad sang San Carlos para sa kahapusan sang tanan-tanan Action Rex. Ari si Gustilo angot sini. Balik na po sa mga plastic. So, sinariman na ito, no plastic, naaya po itang gikan sa programanan sa lugar ng pang-gobyerno na ito. So, aside from silupin, kuhan Mayor, no, kinistrikto pa dyan karon yung pisa gahapon mo ng mga plastic cups sa mga juices, Mayor? Yes, ato na sila ginasit to kay kaya ba rolling store? Correct. Rolling store, kabaligya na o juice, kabaligya o ka ng milk tea,
na ang safety na pustro. Ginilita naman ang plastic karon. So we are reminding them na dapat bugamit na sila. Oh, daligi lang kay nautod si Action na Brian Morden. Daligi lang Action na Brian, ha. Balikan ko lang ikaw dugay-dugay. Isa lang ni, no? Ipalusot niya na Action Elmar. Daligi lang Action Brian, standby sa balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balikan ta sa Action na Brian Morden sa nautod sining balita gikan sa Kapitolyo. We have Action na Brian Morden. Action, Brian? Yes, Action Rex, sa supunan ta gamay gid lang ma. Okay. So kung Diyos Mayor, kartunon, also take out or dine-in, bisig asara. Usually, mo, kini mo karton na top, pwede na po yung manisya. Manakaman na, no? Ayon, kini kong grupo na mamali, standby, storya, yun. Tinamak na hindi na makita basura, o na may basura, di nga po, hindi na bilin. Kaya naapoy uban na ilabay sa kasada. Action Rex, isa pagkika-concern din mention ni Mayor Gustilo Tiamona, ang iban mag-inom-inom or maglakas sa dalan nga nagagamit sini mga plastic cup nga ini, pinagusto lang ka haboy, tingkaw sa sina lakadlaw or ang tunaan sina baha kag sulod sa kanal dito. Action Rex. Amo nang balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Action Brian Morden report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat kid Action na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental o sa Kapitolyo Provincial. Kapitolyo Provincial si Action na Brian Morden. Salamat kid Action Brian, ha? Sa mga ka-aksyon tamay tisianay kulang balang imo sining
Ayos, sige, daligid lang mga kaksyon kay matira tadianay sa mga talamyawon tadi kay Gian Resisio, may lang pagpamati sa kay Lovic de la Luna, kag kay Roby de la Luna, may lang pagpamati. Patsuni kag Barangay 30. O sige, salamat gid Lovic de la Luna. Kay Yorb Quiniol dira sa Kingdom of Saudi Arabia, may lang pagpamati Yorb Quiniol, no? Kay Michael John P. Season dira sa Chato Ilisi Paranaque, tamiyaw lang Season family dira sa Barangay Sumag LCC Gardenville, Panukoy, Baybay, kag dira sa Kamital Barangay Bata. Keep safe to all. Salamat gid Michael John P. Season kay Dino Alik. Nga good pay Max Rex ang una amo gid mana dahon saging dason butang sa alat. Sa alat. Okay. Dino Alik may lang pagpamati. Kayo di Torta de la Piña Barbecue, may lang pagpamati dira. Action Rex siling ni Lola, ang kaso sang COVID daw kaangay sang balon malupok tapos mahabok. Naman liwat gid Action Rex. Tita Lourdes, wala subong kaupod sa imo programa. Nag-work siya. Okay. Sige. Dagang salamat gid yun di Torta de la Piña Barbecue. Sakay Brit Hart Tonato, dra sa Antipolo City, may lang pagpamati. Midja Samiliano, may lang pag-monitor dra sa Barangay Hagimit, La Carlota. And Alex Montesa, let's dance to the music of Brazil. La la la. Buyong gid ni si Alex Montesa, damo gid sa nabalan. Salamat gid sir, Alex Montesa. Filinora Oliveros, may lang pagpamati dira sa Barangay Robles, La Castellana. Filinora Oliveros. And ano ni siyang kay okay. Sige. Kay Alf Sobjidski, may lang pagpamati, ginatamyaw lang sumbero kag Gigantoka family sa Barangay Kansalungon, Isabela. Ano ni siya? Spadli sa tiya ko, Bulag, Marialos, nga halin pa pagkabata hasta subong, hindi gid magpaliso sang radyo niya halin sa aga, hasta matulog, nagaunay sa inyo, pamati number 1. Ayos sa Action Radio. Salamat gid Alf Sob Gelski, no? Gigski. Kay Jerel Marandi Gadudo, may lang pagpamati Jerel. And kay Sir Guillermo Clarito, may lang pagpamati kag Pertino siling Action Rex niya gata bahaw nga gin-fried rice paris uga nga lukos ayos ng tiyanta pati tilaok ta masupunan pa ang kaso sang pagluthang Action Rex sa siyudad sa Bacolod. Palatandaan nga ang seguridad na tamaan kalawlaw ukon ga kaaros hindi mahugot. Tungod sang kumpiyansa daw gina manso nga damang nga tagbalay. Gani man. Salamat gid Sir Guillermo Clarito, kay Cory Vidaha, may lang pag-monitora. And Idi Laos dira sa Kingtown Victorias, kay Nana Isabel may lang pagpamati. Kay Amy Esmeralda Dolido, may lang pag-monitor. Kay Bia Jonathan, kay Dino Alik, kay Manjo Arniho, and Angela Liarte gayon dato dira sa Bangga Tutong Barangay Felisa, siyudad sa Bacolod. May lang pagpamati. And kay Robert Troma, may lang pagpamati. Lunila Tarosan sa Corner Gatoslao, San Sebastian. And Rochelle Evangelista, may lang pagpamati. Rochelle Evangelista. Kay Elmer Bailon Baron, may lang pag-monitor man, Robert Troma. And Generous Insurance. Si Rami Mondihar, may lang pagpamati. Kag haylang sa kay Dimple, kag nanay kag bilog nga asyenda sa Paz, La Carlota. Salamat gid Rami Mondihar. Kay Binji Kuyugan, may lang pag-monitor Binji. Kay LS Iligan dira sa Canson Subdivision, La Carlota, may lang pag-monitor Elisa Iligan, no? Kay Maria Teresa Hofilinia, may lang pag-monitor. Kag Jocelyn Kalamaan, may lang pagpamati. Kay Bitok Mukoyko, may lang pagpamati Bitok.
kag sa pamilya Mukoyko dira sa Tabao, Valladolid, watching from Dumaguete City. Salamat gid Noel Amar, dan sharing, salamat gid Noel Amar. And kagawa Dimbong Jocampo, may lang pag monitor, no? Rita na isa dalo mo sa mga nabilindring nga mga ginatamyaw ta kay RJ Robert Lamems. Great ko kagawad Elmer Kapawa sa Barangay Kabatangan Talisay gapa monitor. Salamat gid RJ Robert Lamems. Kay Vicente Similiano, salamat gid sir. And Milo Huyatid Amit, may lang pagpamati Milo. And Erwin Mercano, thank you gid Erwin Mercano. Armando Cabiles sir, may lang pagpamati, no? Sir Armando Cabiles. Kay Alex Montesa, tapos na rin kay Alex. Sige salamat gid kay Krisha Blas, may lang pagpamati Krisha. Kay Joseph Pacifico, dira sa San Enrique, may lang pag-monitora. Mayor Gelson Tobilyara, SB George Diles, kag Happy Fiesta sa Barangay Batuan, San Enrique. Salamat gid Joseph Pacifico. Ayos, dagang salamat sir, no? Sige karon naman ang iban mahinang kalaban, daligid lang ba tagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccinations? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang Standard Time, 12:50. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robby Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, 12:51 ng aton oras. Kadtuan tanay si Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa plantador sang tubo patay matapos ginlutang kagabi sa Banwa sang Isabela. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, patay ining small planter matapos gindutang kagabi mga 8:50 antak na kagabi sa inulingan. Moises Padilla. Ang biktima diri kilala kay Rusty Sumer, 27 anyos, kag residente sa amuman nga lugar. Sa inisyal diri nga pagpamusisa ni Police Major Randy Babor, ang hepe sa Moises Padilla PNP. Ining biktima Action Rex nagaisahanon na lamang nagatiner sa sina nga lugar sa diin ang iya sini nga utod sunod sa ligasyon naghalin sa inulingan bangod man sa away sa duta kag nagaisahanan na lamang ining biktima nga nagatalao man sa iya sini nga duta rason nga kagabi after nga nagpakarga sang tubo Action Rex padulong na kuntani ang ining biktima sakay sa iya sini nga puluyan padulong na kuntani sa ila sini nga sakay ang biktima sa iya sini nga motorsiklo padulong na kuntani no sa ila sini nga puluyan pero wala sini nga natalupang dan Action Rex nga posible may gabantay na sa bala sa kilid sang kampo kaga ini siya gilayon ang gintiro sang madamo nga bes nga nagresulta man Action Rex sang iya sini nga kamatayon na recover sa lugar sang insidente ang 4 ka empty shells sang caliber 45 and as to sa motive Action Rex ginapatihan o kung posible sunod diri kay Babor nga atraso sa iya sini nga utod nga posible siya nga ginbalusan kag ang ikaduha diri Action Rex sa posibilidad nga away sa duta. And as to sa identity sang suspect sa karon sunod sa ila may ara na sila sang persons of interest pero padayon pa nga ginaimbestigaran. Ari ang pahayag ni Police Major Randy Babor. May mga nakuha kita nga information nga may utod na siya nga isa why na diri sa pong no kag daw may isa incidente nga natabo dira nga daw involved siya so isa ilang pamilya sa na lang nabilin diri kag naman na may mga umasya nga din na akupar dira sa buong sa barangay Langina. Di nang igo siyang victim sir?
may gahulat na sa iya daan. Bali nagapakarga sa isang tupo sa iyang umamo, nagatubuan. Pagpauli niya, muning ginbanggaan nila siguro dito sa malapit na sa may inulingan proper. Madulong mati ang lugar, kaya natungan sa duha ka kampo. Amo nang napudlayang kita magpangita ng witness kay tungkol sa peculiarity ng lugar. As to the motive sa iya, sir, sa karon, kamusta? Amo na galing ginasundan to, no, ba may related sa previous nga conflict na involved ang iyang pamilya. Posibleng nga ginungod siya nga bantayan nga patyan. Magambal kita konflikto, so possibly land conflict, sir? Oo, posible. Small planter gali siya, sir? Small planter siya, tapos at the same time, nag-drive pa siya sa minman mismo kaugalingon nga kahit po nagabiyahe siya. Ito na rin sa kabahin lamang sa pahayag diri ni Police Major Randy Babor. Karon sa hapon, bantayan taman sa Action Reports Afternoon Edition. May maning balita action na Rex development story for the city of Kabankalan. Particular, Kabankalan City PNP nga nakabatol sang 5 ka mga salakyan nagikan sa local government sang syudad Action na Rex. Bauti mayo na. Makon mo na iyang may duha ka motorcycle units. May araman aksyon na Rex nga salakyan nga iya sang JMC Patrol. May ara pa Kia Patrol. Kagang isa pa aksyon na Rex. Isa man ka Patrol Hilux Patrol. Makon mo na iya. Wow. Congratulations ha. Ang bugos nga detalye mabatian man karon sa Action Reports Afternoon Edition with Papang Eric Magbanwa. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May duwa ka cellphone posible basi kinawatan. Basi ko na baligyan kamo da ha. Ginsulod ang isa ka balay sa Barangay Jeso, isa ka Samsung, isa ka Korean cellphone, isa ka PLDT tablet. Ay grabe no. Wallet kag may binta sa Tiangge. Basi ko na kadipara ka mo or maihibalo, liog lang ta report sa pinakamalapit nga police stations angot sa sining pagsulod sang isa ka puloy-andra sa area sang Barangay Jess, no? Sa mga ka-aksyon ta, life extension na vitamin D. at oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Maki-update kita sining nagluntad nga pagluthang sa kay Lino Quadrate ginalantaw dre sa mga kapulisan ta personal kagiban panganggulo ginatutukan karon sang kapulisan sang Police Station 3 angot sa sining pagluthang kag pagpatay sa kay Lino Quadrate. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Salamat sa EHC. Congratulations. Ayo di purma. Abi ko kunanugid. Gali kay sa... Ayo.
Sa EHC. Hindi kayaw. Hindi ka nga ubos sa tugan eh. May simple kinanglan. Thank you, Gida. Hindi ka lang kung ka malakay. Ayo di purma. Kaya wala na galing, Daw no? ginasunod lang. Sige Daw lang. paghugpa, daw dalasa na yun. Ate, damo. Amogid na. Damo ang ginapreparahan mo. Oo eh. Mo gina basta may ginapreparahan ka, no? Kaya wala pa nagatupa, kapaminsar ka na ako rin na matupa. No? Nagban eh. Ayo di purma. Ayo, amogid ng life ah. That's life, actually. That's life, ah. Ay, importante nga buhi lang kita, Oo, no? laban eh. Pag hindi na kita matapikan sa COVID. Oo, pala yun laban. lang, no? Ang So, lain may- lang, ang nami lang kung magtapik lang iban, hindi lang COVID lang. Ayo di purma. Ayo. So, may plano ka kami tuyo, kang katapikan, ha? Sige lang. Kasi mabalaan lang na. Si paring Nuno Agisando, Ang ano na? nag-text sa kapon sa akon. Ano man tong late man tong text siya sa akon man. Nga, ano to, no? May kulwaon? Siling niya pre. Oo. Thank you, Gid. Oo, ato na, ato lang na. Okay. Oo, never Siling ni mind. paring Nuno Agisando. Never Pero may mind. sugpon diyo. Ha? Niya, hapita lang di. Anong hapiton man? Ang, kuhan eh. Ang? Ang inteksya si mo. Ayo di purma. Parinono, kag Maria Elizabeth Mayo lang ang pagpamatid na. Sa Manuling Kawayan. Ano bang kuha mo dito? Thank you. Laban eh. Sige lang kag ginapaunahan ko lang na. Pwede ba ginapabot ka ba? Ayo di purma. Basi pa lang yan. Ay, tiyawad pa man, no? Oo Kay Sir Joseph Chowada, sir. Kailangan pagpamati ah. Kay Mr. Manuel ko ah. Si Sergio Marie Vargas, wala ka pa matigil na permi. Sergio Mare. Sergio Marie Vargas. Ba? Huwag na yung contact, Sergio Mia. Tapos Lamang ko nga. Hilay-hilay na sila niya. Gali. Oo Mayo lang ang pagpamati na kay Sir Jones ah. Salamat Jones kay Sir Vargas. Sergio Marie Vargas, salamat kid kagabi, ha? Siya ang nagakwato sa natumbang ang posting. Ayo di purma. Siya gid nga moto yan. Ito nagakwa siyang natumbang nga simento nga kuan nga poste, oo. Ay diya, mga kinay na gabi, ha? Doon nagbara gabi ang drag ko nga mga tracking na ba sa sikas ko? Oo, gani. Hapit sa itong gahilay nga daan nga poste nga simento. Ginapit pa ka tracking nga may karga to buhati na tumbag sa tukadalan. Grabe, no? Nag-traffic. Salamat kay Sergio Marie Vargas, ha? Oo. Tayo mo sila nga pag-responder, no? Okay. I like you, no? Ayo di purma. Gindayaw mo naman, Sir Jones. Sir Jones. Kabalo ka na na. Oo, baro na Sir Jones, ha? No? Mahimo to dila sang patil sa Panokoy, no? Pero namin ang gobyerno Sir Jones kasi mga nalimpiwan yung mga creek natin. Oo. Mayo gid ah. Ba't sa karabik ko sino nasuguran to, ha? Way paguro eh. Way paguro to, no? Kay basi kong ginasurvey pa, no? Gani. Sige na tulaan pa mayo ah. Amo gina ang live, no? May nga pagpamati kay kagawad Jofred, kag kay Kapitan Chad Feria. Ate ato na. Kag kay Mrs. niya, no? Mrs. Hindi Basi magsala ka naman. Ayo di purma. Kaya magro tali di kaya mo to lipat ko. Pwede ko gani gamit lang. Kasi kita sinisang ato ning obra, no? Nga marker ka sa apelido sa tao, no? Importante nga ginamuno talang, no? Kaya basi makadugang-dugang, no? Inalog-lawag lang na. Apa ko may yawat pa man. Amo gidi. Kung magkabateri si Kapcha, di ko tuyotor man sa kadlaw mo. At tila ba ni monitor ni sa subong? Gani, kung Sabado nga daan. Oo, Sabado nga daan. Aral na sa iya sining balay Kalingawan. Gapahunay-hunay ni sa Oo, gapahunay-hunay siya. Gapahuway-huway, gakuha lang sang builo, no? Ano gakuha builo? Maka-run away, no? Ayo di purma. Ano ning update niyo? Ang update Action Rex, ginatalantaw kagabi ni Police Major Richard Parito, ang hepe sa station number 3 nga as if palang ang manira sa pag-execute, magpatay kay Lino Quadra, daw may kaakigid bala Action Rex, no?
Kay pinakaulihin nga nakuha naton nga interview sa kay Police Lieutenant Parito, sining na mga ugto, nga lunsay to tanan gali Axorex 45 caliber pistol. 45 tong gamit to, no? Why ito yan 9mm, ha? Why, Axorex, no? So, ang pinakaulihin nga record nga nakuha isa Soko, 22 ka basiho, 8 ka bala, kag 2 ka deform slug, tanan sa kalibre 45 Axorex. Sobra isa ka magasin gali itong Sobra Grabe may kaakig gali ning may kaakig Action Rex kay kun way kaakig na ti 1, 2, 3, 4, 5 guro ka tiro kinana. Kag gapati si Parito nga damo igo ni Lino Quadra Action Rex, no? Kali kay hindi pa nila gid mapagwa officially ang statement ko pilang igo kay subong nag-request na sa pamilya Quadra nga ipaydalom gid sa autopsy ang bangkay ni Lino Quadra nga sa bundra na haya sa Rolling Hills Memorial Chapel Action Rex, no? Kay kinangano man sa pulis naton if in case kid mga ma-identify atong mga persona nga ginaligar sa kay sa Innova nga noto pula kon maron nga amo ni ang nag-execute kag naglutang nagpatay kagabi sa kay Lino Quadra Action Rex, no? Tiyan mo na, number 1, ang ginatutukan nila more on personal grudges, although nga may mga information nga nagalapot kay Major Parito nga ining si Lino Quadra involvado sa pila ka mga kaso diri sa Bacolod, tagligad nga mga tinuig, plus ang drugs wala man na nila Axorex gina-discount ang possibility. But sining ni Parito, kinanglano nila ang mabakod nga ebidensya nga makahambal sila nga amo to babi may angot ini sa involvement niya sa kaso nga shooting to sa Golden Field or either sa droga amo ni gani nga siling ni Major Parito diri sila na nagakonsentrate sa ginatawag nga more on personal grudges because ang manera kag ang pag-execute sa pagpatay kay Lino Quadra daw panado kay Black Soros kay pati si Major Parito nga ginsunod giniya si Lino Quadra halito sa downtown mo padulong to sa may northbound terminal sa Barangay Bata nga dito gin-execute ang paglutang sang sining napatay nga si Lino Quadra Action Rex. Siling ni Major Parito ginapangayo ilan diriya ang kooperasyon sa pamilya kag base kung may mga testigo gimandira nga nakakita ang asuras lang rin ni Parito nga taguon nila ang identity sa sinuman nga persona nga makahatag sa information nga makabulig sa pagkilala sa itong mga persona nga nagpatay, nagtiro kagabi sa kay Lino Quadra. So, latest sa information or kamot investigation namon, so harap pagyapon sa morgue sang Rolling Hills ang bangkay sang biktima, gina-wait namon ang decision sang pamilya kung mag-request sila sang autopsy or not. So then gina-follow up namon pa ang investigation na posibleng may mga CCTV sa dalan kag na-capture ang salakyan or posible kung tani makuha na pang sang plate number. Ano mga motive pag ginauso nyo diri, Major? So para nakakamap kami sa initial na motive siguro si professional judge pero di daw ka obvious nga daw magika brutal ang pag-ano siya pero may some transactions nga daw personal sa pala. So pero may mga agulo mga pwede naton matanaw kung ano pangitan pa na matutusing matunaan pa na naton. Isip sila nga ang manera pala, ang execution daw as if ng mga suspect ang tiro sa biktima, daw may kakikit siya? May kakikit o daw personal din pala. Ano sir ang kwan? Paano na siya sa kitiro? Gaano bisa sir? So bago lang sa kabot manalin sa according sa iyang friend na babae nga nag-aulat dira sa terminal mismo, alin sa SM City Mall. So nagkadto dira, may mamit sila sang babae na siguro pagkanaog niya siguro dira sa ginabangan yung ngayon nga gintiro lang no sa kadali lang din sang pag-execute sa mga suspetsado na sa kadayon sa ilang gitawi biker kag magplagyo. Kadali lang Axorex ang execution sa kay Major Parito,
wag gid maglawig to ka nagtinira mga suspect kay may duwa gani action ka pulis pala nga nagresponder nga dara nag-duty sa sila nga lugar. Guro mga distansya nila according sa kay Parito mga sobra 100 meters nakabati sila lukpo ka dito nakaresponder sila kag gin-attempt til Axorex nga lagso na tong Innova pero kadasigid lang nga nadula going sa downtown area ga wala na mabta sa tong duwa ka mga pulis nga natabuan dira sa amo nga insidente nga nagapatigayon sang pagpatrolya Action Rex. So ang parawagan diri ni Police Major Richard Parito nga kung may ara pagin man dira mga testigo nga nakakita palihog lang maghatag lang sa information kay silang bahala magtago sa identity para man sa ila sini nga seguridad. Report kay sa Bacolod PNP una sa balita una sa Action Eric magbalag report sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Eric Magbanwa balita gikan sa Bacolod City Police Office sa mga kaaksyon ta yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement ang Evergreen Herbal Capsule. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 11 na nga tunuras. Kadtuan ta na yung balita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa integrated or sa sining nadakpan nga drug personality nga pasakaan sang kaso kahapon ginakabig nga high value target kag Cadiz City PNP nagpatigayon sang uplan sita matapos ginbuksan na ang ilimnan kag Cadiz City Park. Yari ang countdown sang report ni Aksyon no Roger Gotebjer. Action Rex, mga kabigman nga high value target ang nadakpan nga drug personality sang tinarikdan nga Huwebes sang hapon sa diin inisya ang ginakop through bypass operation. Ini ang suspect nga ginkilala kay Vinjan Birriflor, 38 anyos, residente sa Block 11 sa Don Salvador 1 o kung Don Salvador 1, Barangay Tinapan, Ciudad sa Cadiz. Suno sa report na ini siya ang nadakpa naman gali kag nag-apply ini sa plea bargaining. Suno naman sa kay Police Lieutenant Oliver o kung Police Lieutenant Lister Oliveros sa aton sila nga interview. Street level di siya, magaling kay nadakpa naman siya una, di ano pa ng parameters bilang nga ipamangkot namon to sa amon niya higher risk on. Sa karon niya, gyapon nakahunong sa custodial facility sa Cadiz City PNP ang nilimitan nga persona matapos kay siya ang hindi man makapiyansa tungod ang Section 5 ginpasaka naman sa iya liwat nga kaso sa sining pagbaligya sa druga. Sa piyak na bahin ang mga katapos ang kapulisan nagapatigayon sa ila sining nga uplan sita agod nga ang pila ka mga nagalagaw karon tungod kay naghalog-halog na gid ang pagbantay o kon ang pila ka mga ginimplementar nga ginalubilian sa bahin sang protocol sa COVID-19 sa siyudad sang Cadiz. Tapin pa nga ang mga ilimnan ang nagbukas naman kagang si Cadiz City Park ang ginbuksan man kahapon.
Suno sa yapon sa payag kang Pag ang katin pasubong open ang ilimnanan ka kasi gabi gina-chikid namon naga uplan kami kita ginasik namin mga iban nga galing may mga armas kung nga dala nga iban nga para sistema ng iban yung mga tumuluyo ta. Distrikto sa gyapon nga ginawa implementar sa kapulisan ang curfew para sa tanan sa alas 10 sa takna sang gabi. Report gikan sa Sunab sang Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid aksyon no Roger Gotti. Balita gikan sa syudad sang Cadiz sa iluwanta ng area sang Bago sa balita ni aksyon na Percival Villamor. 47 anyos nga nadakpan sa by bust operation sang Bago City PNP. Ginpasakaan na sang kaso. Yari ang countdown sang report. Aksyon Percival Villamor Pers. Action Rex, formal na nga ginpasaka sang aton kapulisan sang Bago City ang isa ka persona nagviolar sang pagabaligya sang droga kag nagpakig transaction sa aton nga Porsche buyer sang pulis. Ang operation sang bypass operation sa nagligad nga mga inadlaw ginapamunuan ini ni Police Major John Jewel Batusan kag inisya na sa kutigid kag nakuha sang aton kapulisan kag inisya ari sa drug watch list sang aton nga kapulisan sa Bago City. Ang persona ginkilala diri sa kay Edito de la Cruz Tignero, 47 anyos, kaga pumuluyo sang Lagasan, Bago City. Action Rex nakuha sa iya posisyon kag kontrol sang aton kapulisan ang anom tanan kay Hitel Transparent Suspected Shabu kag mga papernalyas no Action Rex kag nang ginpasaka na sa City Prosecutor sang Bago City ang kaso batok ini sa iya nga nagviolar sang section 5 kag 11 sang Republic Act 9165 kag ini siya karon ara karon pa nahunong sa custodial facilities sang Bago City kag gaulat na lang sang iya commitment order agud nga mag-silo sa Bureau of Jail Management and Penology. Amo ini ang aton nga report gikan diri sa compound sang Bago City PNP. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo
reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na ikaw nang Ang Aksyon Balita, Banak, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining nga pagpangalagad. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining nga pagpakigupod. Kita-kits kita sa Monday, no? Salamat gid kag standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dili gid lamang madugay upod kay Aksyon ang Defensor. Happy weekend sa inyo tanan-tanan. See you on Monday. Ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. I laughed with tears in my eyes. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.